Sa Bacolod City, anti-smoking ordinance masugot ng ipatuman. Mga personnel sa idalom sang anti-smoking task force, duga nga, yaring balita. May naga-eksister na nga City Ordinance No. 641 Series of 2013 ukon ang Bacolod Anti-Smoking Regulation Ordinance sa syudad. Apang talulpang doon nga bisan diin lang, hilaway nga makapanigarilyo ang bisan sino. Kasubong na lang ni Alice Ronnie nga naabta namon nga nagapanigarilyo sa Bacolod City Public Plaza. Kisa mapunggan man kung why nag-choice nga maka panigarilyo, ate why tamay mo kung dakop likaw na lang kung nayara manakop. Apang may nagapangdakop man gid bala sang violators. Aminadong LGU nga wala gid man hugot nga napatuman ang ordinansa. Gani plano nila nga magdugang sang personnel nga makapangsita kag makapangdakop. Ara na sa we have an anti-smoking ordinance task force during sa time ni Mayor Albi, pero wala siya nangin active bala. Okay. May salakyan pa na gani. No, wala siya nangin active. We'll try to revisit it kung anong kulang. Iniman ang tinutuyo sa resolusyon sa Bacolod City Council nga nagahingyo sa alkalde nga liwat nga pabaskugon ang Bacolod Anti-Smoking Task Force. Hindi gidya manigarilyo sa public places. Aara man sa ato national law. So I think maskin out of towners kabalo ka kung anong bawal mo. Magluwas sa dugang nga personnel. Plano man nga mas pasang karon ang information and education campaign ilabi na sa mga barangay. Opon, Kiril Casillo, Adrian Pretos, 1 Western Visayas.